Magahatag sa padya nga 100,000 pesos at nga reward money si Governor Arthur Toto Defensor sa makatudlo sa mga nagapadala sang bomb threat sa mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Defensor, iya ginpayag nga makabulig iniya para mapadasig pagid ang paghulag sa mga kapulisan kag matumod kung sino ang mga perpetrators at likod sang nagapalapta sang pamahog. Nagpatigayon kahapon nga adlaw sang pagsinapol ang gobernador kaupod ng Provincial Peace and Order Council nga ginalakipan sa National Bureau of Investigation o NBI, National Intelligence Coordinating Agency, Philippine National Police, Department of Information and Communications Technology, kag Filipino Army agon maistoryahan ang serye sa mga bomb threat nga nagaluntad sa nagkalain-lain nga bahin sa probinsya. Ginpasaligma sa gobernador nga nagapatigayon sila sang masangkad nga investigasyon kag mayara na sang koordinasyon nga sa nagkalain-lain nga intelligence agencies nagamit man sang ang mga iniya sang modern nga teknolohiya para mas matrace ang ginhalinan sa mga mensahe kag ma-identify ang responsable sa likod sa mga bomb threat. We plan to offer also a reward for any information that will be used effectively, that will be effective. It will be effective in determining the perpetrators or the also of the DICT and the PIA, the Philippine Information Agency. Except that, ang aton nga mahinsya, ginatrabaho na nila ini. Like the city, it's going to be 100,000 for any useful information that will actually lead to something concrete. Again, there is technology for that. We have an intelligence network for that. The same network that we use for drugs, that is why kinadamo may bandit ang agenda. The same network we will use for cybercrime. Nabatian ang pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.